Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Radio. Action Radio Philippines Standard Time plus 4:41 sa liwat mayong hapon Bacolod, mayong hapon Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tagparabati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Paray, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa kuto malabutan sa ato sini broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation or Sabado nga presentation, Petsa 106 dias na lang nga nabilin, Pasko na naman, may nabilin pa kita nga bali 113 dias. So galawon ta ang bagong tuig 2023. Action Report After Edition, Sabado nga presentation. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Sa siniman nga programa tag sa kahapon katimbang nato ng atong siri nga Patrol 1. Bravado Patrol liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sa probinsya Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat gabantayan kag himolsuhan. Amat-amat kapag tunod sang adlaw, kamagabulos ang kagabihon, ang aton masaming nga ginapangamuyo kabay pa nga wala na lang sa mga dalagko nga insidente. Para nga bisan paano mangin matawhay ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, bisan paano makapahuway-huway man ang aton nga mga kapulisan. Sakay sa Patrol 1, Bravado Patrol, pang Sabadong edisyon sa Action Report After Edition. Buylog nato por sa Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert. Action. JM Baikin. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad sang Bagong. Buylog nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad, sa kalan sa inyo regular ang korma sa sarili palatuntunan Action John Diaz. Basta kung Biyernes kag Sabado, Action Report After Edition. Kita diri temporaryo nga nagabulos. Action Eric Magbanwa. Update niyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 16 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Karon nga hapon do nagbawi ang lakat sang tiyempo kag panahon. Alin sang Webes, Biyernes nga
nga ulan kada hapon. Pero Sabado karon nga hapon, manaya-naya ang lakat sang panahon. Matinaw ang aton nga kalangitan. Wala sang galom, indikasyon nga wala sang pag-ulan sa pila ka bahin sa probinsya, specialmente Dakbanwa sang Bacolod. Timing gina kay ti Sabado night, makaranda di ka makawalda-walda ang aton nga mga kaaksyon. Alin sang Webes kag Biyernes baw, medyo utod mo ng ilang happenings kay ti kada hapon daw nagaulan gid. Way sang hapon kag wala sang gabi nga wala ulan, pero ginbawi subong nga hapon kabay pa nga hindi na lang mag-ulan karon sa gabi. Para ang mga night out sa aton nga mga kaaksyon, mangin tayo yon kag mangin memorable. Kay ti buwas Domingo wala obra. Mula ning mga adlaw nga Biyernes, Sabado nga maka lagaw-lagaw mga aton nga mga kauturan. Upod ang ila sini nga mga familia. Makabanding-banding makapaugat hasta magkagahon sa mga mahilig tongging, mag-shot-shot. Ay, puwerte. Importante ang inom sa tiyan rekta, hindi lang sa ulo, no? Kung nakainom, kung nagamotor, kung pwede lang, ibilin ang motor para pagpauli sa balay, safety. Kalingati, batasan sang Pinoy nga, isa nakainom, nadalagi hapon motor, di ko magbaliskad, Bal David. Ano na mabalda, hindi magrekta 6 feet below the ground. Nami subong sangatan sang pagkiay-kiay sang adlaw. Dugay-dugay magatunod na ang aton adlaw sa nabaybay nga porsyon. Ang iba nagabantay na sila tawag lang silang solo sunset bla. Picture. Ang pulo Facebook. Di maayo gid kay do kaayo sang aton sinilaka sa panahon. Si Inday matamat naman nag-exit. Napagwa na gani si Inday sa Philippine Area of Responsibility. Naganing ato nag-ayo ng ato lakas sang tsimpo kag sang atong sininga panahon. Anong mga bulabalita nga dapat nyo bantayan? Gikan sa aton sininga mga patrol na unit reporters in action. Alon karon nga balita ni Action R. Tayopon gikan sa New Government Center. Pag-akto sang Frame Water ango sa problema sa mga Bacolodnon, ginalauma ni Mayor Albi Benitez pagkatapos sang ila sini nga pagsinapol. Kon Sabado, may report si Action Alvin Graba nga dalon sa aton nga mga kaaksyon. Report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masobra 4,000 ka mga wanted person sa bilog nga Rion Sais ang naresto sa sulod sang 8 lang kabulan. Congrats sa aton nga mga kapulisan for job well done. Sa balita nasyonal, ari ang mayong balita. Sunod nga simana, panibag-o nga rollback sa presyo sang gatong. Ang gasolina, 2 sentimos ang pagbuhin. Ang sa krudo, sobra piso. Senator Padilla nag-file sang hagna nga nagadeklarar sang Pebrero 1 bilang National Hayad Day. Court proceedings plano himuon online. Kag COVID-19 testing sa returning OFWs nagapabilin nga libre. Speaking of COVID-19, tido ka ayo na sang dalagan naton diri sa pungsod Pilipinas. Ang pulo-pulo face mask ti damo ginagapabor nga hindi na lang paghimuon compulsory or mandatory. Nabatsagan ta na gid man.
ang medyo amat-amat na nga pagdula sang COVID-19. Pero amo na siling naton sa mga health expert, may mga suggestion nga isundo ta lang gyapon ang pagsuksok sang face mask, ilabi na gid sa mga madamo nga tawo bla. Lugar nga madamo sang tawo. Abay pa nga mangintayo yun na lang ini wala na bala sang kabalakang ginalantaw ang publiko. Basi kung saka naman ang atong sinikise sa COVID-19. Ang ginapangabay sa aton nga mga health expert, ang face mask na tagyapon. Kaya mo nang pinaka-importante nga balasihan ta nga makadepensa kita sa ginatawag nga pag-atake sang virus nga COVID-19. Duwan na lang ka lugar sa Asia ang nagapatuman sa face mask, no? Pilipinas, ano to? Singapore? Iba nga mga pungsod, wala na nagapulo face mask. Aton nga mga kapulisan sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental ugot karon nga nagakampanya kontra sa illegal gambling. Order halin kay Chief PNP ho na kampanyahan sang may id-id sa atong kapulisan ang illegal gambling sa pungsod sa Pilipinas. Same man ang illegal drugs Illegal drugs hindi niya madula. Ang pagpabakod sa kampanya kontra illegal gambling kag wanted person daw mo ni subong ang ginaduso sa higher command sang PNP na dapat ipatunan sa tanan nga mga city, regional, provincial director sa tanan nga mga chief of police nga tuduhan nila kampanya ang illegal gambling kag pag-aresto sang mga wanted person na may mga warrant of arrest. Amo nang luyag nga ipatuman sang Chief PNP. Order niya sa tanan nga mga field commanders siya sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Dugay-dugay may ara kita winner nga gabuton sa atong sinipadayon adakop ka ruleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Standby ka mo Kaya may isa kita karon nga winner nga lawagon agod magpatiyog sa atong mahiwagang ruleta. Kaya pag-isa may nakakuha cellphone or TV. Na sa makakuha TV kag cellphone. Congratulations gali sa Barangay Pahanukoy. Very successful ang dental mission 128 ka mga beneficiaries ang nagabutan sang unto. Kapasalamat gid kita sa kay Barangay Kapitan Yolanda Bibing Noble and Council sang Barangay Pahanukoy, Rotary Club Marapara, kag Bureau of Fire Protection, Region 6 Dentist. Nga ni ana patigayon sang libre nga dental mission dira sa Barangay Pahanukoy, siyudad sang Bacolod. Ang target 120 lang mo. Ang nakuhaan unto 128 gid. Lapaw sa target. Congratulations sa kay Senior Fire Officer 4, my good friend Bin J.D. Paula. Kag sa mga kag sa Rotary Club Marapara, kag Bureau of Fire Protection Region 6 Dentist naton. Kami yati sa Barangay Panukoy, papangunan ni Kapitan Bibing Noble and Council, support group lang kami Basta sa kayuhan sa pumuluyong Pahanukoy noon, wala 5.
least bisan paano naging successful kag natapos na gid man. Basi kaloyan next year may ara naman. Sir Di Paula. Congratulations sa mga taga Bureau of Fire Protection. Substation dira sa Barangay Pahanukoy. For job well done. Lagi na follow-up sa mga aton patrolo. May isa ka pasayro nga naglumpat sa Roro. Alin sa Dumangas pa Bacolod na. Ano man ang gadgad yung naglulumpat-lumpat ni sa Roro. Baloon tabi ni karon kung na buhi no kung nyatap. Ano sa mga sa mga taga-Roro man bla, medyo extra man ka mga paghalong kag I mean, paano libot-libot mga mo sa inyo barko ha. May mga tao ko sa ngati problemado guro bla. Na maglumpat ang tao kung wala problema mo. Problema kung sablang to hindi madala sa kumod-kumod. Niya lulingod na ni sa hikog mo. Malumpat mo sa barko. Muna nga once and for all ang aton nga mga kapitan sa mga Roro nga barko. Pagalibot-libot mga mo sa inyo nga mga pasayro. Pero check mga mo sa inyo dira nga panghigaron kay para ma-prevent niya mo nga mga sahi sang kaso bala. Although nga beyond control nyo man ha, hindi kung may mga presensya sa mga personnel nyo sa sagwa sa inyo barko, at least kasi maka-prevent pa man lang bala sa mga ginaplano sa ato makuturan nga medyo may problema nga ginalukdo. Action Radio Philippines Standard Time alas 4:57. Una ka ba sa ato sila palagad kada hapon, gina-check tagit ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Ginaihibalota ang dalagan sa trapiko sa oras ng kahaponanon. Sa paglibot-libot sa ato sila Patrol 1, sa ato sila Bravado Patrol. Hindi maong kisagid mapaiway, may mga dalang man niya kon weekdays. Medyo gutok-gutok man mo. May iba na tiga pangumpra, tiga grocery, iban tiga lagaw man kalit. Namalikawan ko isa kung Sabado, Domingo. May mga paggutok kung kisa sandalan. Pero ang kalabanan nga medyo halog-halog. Ari sa Domingo. Biyernes, Sabado, yati sigurado. Sado ginaya ka kwan ka piot sang dalagan ka trapiko. Observation report sang aton sini Patrol 1, Bravado Patrol. Sitwasyon sa Bacolod kon trapikong pagabalan. Ari si Action Dale Salazar sa Patrol. Dale, mayong hapon. Yes, maling hapon actionary kan paton sa mga caption. Happy Saturday. Naga-bagtik or naga-init-init si Haring Araw. Subong Sabado tang hapon. Muning mayo nga paniyampo actionary daw no signs gid no nga mangin maulan no kasi nga paniyampo atubtob karon sa kagab-ihon kay ti madumduman naton every hapon. Though hindi ka dyan namin actionary daw binabayi bala ang atong singa paniyampo diri sa may syudad sa Macodaction Eric. So subong kung di ka diri maglibot sa pila ka mga area sa syudad sang Bacolod mayo gida ang atong sininga paniyampo karon nga Saturday afternoon sa paglabiro sa patrol sa pila ka mga areas sa syudad sa Bacolod dira sa may dalan sa Sebastian Axneric ginakayom or may bagbo naman dira nga dalan nga ginabungkal no muna siya ang daw hindi ko magsala sa akong sining observation na pinakabag-o Axneric nga dalan diri sa may syudad sa Bacolod nga gintilpig naman no dira sa may dalan nga San Sebastian kung humalin ikaw sa may dalan San Juan dira bala sa may downtown area Axneric kag magliko ka dira sa may padulong na po sa Sebastian naman sa ang dalan nga no nga ginabungkal kag pagakayohon
sa DPWH sa Bacolod District Engineering Office of America kung sino man dirang ila sining contractor. So ma-observe naton kay na ngati isa lang kadalan na ang passable action Eric so ato si mga motorista so dira nagaguot kay na no ang lakas ng traffic ng officer karon weekend Sabado ma-observe naton nga heavy traffic dira sa may area sang Dalan San Juan no paliko sa may Dalan San Sebastian action Eric. So advice po sa ating si mga action nga kung may mo pa lang makapangita sila sa alternatibo nga Dalan action Eric or pwede sila makarekta-rekta no kung malin sa may Dalan San Juan rekta ko nila tubtob dito bala sa may DepEd Bacolod and then dito sila maliko action Eric sa may Dalan Araneta sa may Rizal Elementary School padulong na sa sur nga bahin sa syudad sa Bacolod. Wala din lamang lugar Eric naglabay ang patrol dito sa may Bacolod City Government Center. Damo-damo na nga mga individual ang nagalagaw subong hapon ti makita naton nga ginapreparar, ginatukod ang peryahan action Eric nila sa may likod sa Bacolod City Government Center in preparation siya para sa Maskara Festival 2022 action Eric. Makita naton daw damo-damo nga mga rides action Eric ang ila sining ginaplastar dito sa may likod sa BCGC and then sa palibot at isa gihapon ang aton sining mga magagmay nga mga negosyante usarman ang ila sining mga food cart action Eric. Na-observe naton ngati do damo nagaka-excite sa peryahan action Eric ngati kada kahiwatan daw mo gini ang hindi madula no sa kada festival sa kada kapistahan ang peryahan pero kung makita na po kayo na do isirado gini action Eric ang bilog nga peryahan ay base wala may mga entrance na basta may mga entrance fee nga pagabayaran sa mga luyag bala magsulod kay ina may sa portion nga daw ginatabunan na no sa gasin ining bahin sa likod no sa football field ni siya sa Bacolod City Government Center. Kaya mo sang ride sinakitaan ko no dito sa area nga padayon ginatukod action Eric paratis ang safety bala sa mga kabataan sa mga manublagaw mayara action Eric kag hindi delikado ano para sa mga turista or mga Bacolod noon nga magluyag man nga magsulod sa may peryahan para sa Maskara Festival 2022 sa may kung ang maguloy na peryahan may entrance fee action Dale? Posible action Eric kay kitaan ko gina may rasang portion sang dalan nga ano bala daw itabunan nila sang sin ang palibot gid. Amo to kay na ang nakitaan ko pero based sa akong experience kung maglagaw kita Maskara sang una may aragid man action Eric like diri sa may reclamation kung magsulod ka mapreparar ka sang 20 pesos sabi para sa mga adult tira pulo or 15 para sa mga kabataan. Pero depende kung pila na subong nila sining rate action Eric para sa Maskara 2022. Mangangiti posible magsaka man ang mga balayra naman kung maglagaw ka Maskara dapat preparahan mo gid. Preparahan mo gid ang imo sining nga bulsa. Gani man makalagaw ka bla maka-enjoy action Eric. Kung mo diri sa reclamation area wala na di mga peryahan action deal dira na sa likod tanan sa siyang new NGC. So, for action Eric, sa aton sining nga paggalibot sa paglabay kay ina, wala kita sang may nakitaan nga mga preparation o kung mga equipment pala nga ginagamit sang mga peryahan dira sa may likod sang reclamation or sa Bledcong area. Kaya usually sang una dira sa may kilid sang Pope John Paul II Tower. May ara mo na dira sang una peryahan sang 2019 action Eric pero base tubong ginisa na lang dito sa may likod sa Bacolod Government Center kay dito do dagkuan nga mga rides action Eric ang aton sining nga nakitaan kay ina nga ginaplastar no paratis dugang ni siyang entertainment kalingawan sa mga turista pag Bacolod noon para sa Maskara at 2022 kaya iba action Eric nagakadto gid sa peryahan wala labot nga gusto nila mag-ride ang iban nagatinguha nga magpanahor kay base pa lang ay oo no kabataan like ang mga ang mga three colors na blanc action Eric longgong pag ang arablang bula iaboy mo sa tambiolo mahulog sa alas jacking noibe pula puti pagid amo nang iba action Eric nga iba niya ay ko nang iba na lakat ni sa Maskara lingaw-lingaw pero may iba naman action Eric nga
luyag nila yung nga magpanahor. Kay base pa lang ang imo sini nga 100 pesos, mag-ubra 200. Ang lain pa, kung 100 lang kwarta mo, ginubos mo taya. Oh, why na? Pag naperde, why na? Why ka na, lakton mo gitpuli. Gani. Tabi mi. Amo na sa ang problema sa actionary kasi baka base pa lang bala magdaog, base pa lang maswartihan, base pa lang magdaog, no? Pero ang iba na ang strategy nila actionary, once ka nga magdaog ka na, amat-amat ka na puli. Pangalit. Mangalit ito. Ano ang term nila? Mangalit ikaw kung mag-ara ka man sa namatsan, kung may mga grabe, kung nara sa mga pariyahan. Amo na ang batasan sa ibang sang mga Pinoy actionary nga mangalit kaya kay sigurado na mo nga mayara ka na sang daog kag mo na pagka the next day balik ka naman. Amo na sa kay magluwas sa mga rides, mga panahor, kisa actionary may mga bingo pa na mo. Correct. Amo naman na ang hilig sa mga may edad na mga senior citizen o kung mga ginikana nining bingo game, no? Kasi amo ni lantawon naton kung ano ang matabo diri sa pariyahan sa likod sang BCGC Actionary ka since mayari na sila sang permitted sa sangguniang panglungsod ang usaro ng football field kag mag-prepare na mag-install sang sining nga mga rides sa gila sining nga mga kagamitan para sa Mascara Festival 2022. Dale? Sa sining nga mga actionary, ang patron actionary. We heard nga ang dance parade nga finale do ari kuno hiwaton sa Paglaom Sports Complex. Yes, do amo na actionary ang proposal kag plano nga hiwaton sa may Paglaom Sports Complex. Hindi na to sa plaza. Yes, amo na sa actionary kang ginaplano sa organizer. Kung madumduman mo sang time ni Mayor Monico Pontevilla, daw sa try na actionary dira sa may Paglaom. Daw amo na siya ang isa sa mga plano sang foundation. Pero mayo man Dale Pro, no? Di ka bala? Kaya amo man subong ang ginalantaw nga base gila na patigayon nun sa may Paglaom Sports Complex. Dale? Mayo man nga plano sa syudad kay nga magligwa man ang aton plaza kag downtown hindi bala? Amo man actionary kaya ang traffic diya amo na siyang problema kag concern especially kung highlight actionary no yung street and arena dance competition kag prastado pagid ang mga audience ang mga bisita nga mayara sila sa posisyon kag pulungkuan sa ila sini nga ginalantawan actionary kaya tiyan mo na siya ang mayo para at least ang aton sini mga dancers pagid makagiyo balak ag makahulag actionary kaya samtang perform kandi at least ang sa plaza dili mabili na lang dayang mga kiosko na lang kung sinong luyag magkaon ka mag-inom dira na sa plaza di ba? Iya samo na ang mga kiosko dira naton kag kumbaga ang traffic actionary kada ko gid ang mabulig in kakaliman nga isaylo dira sa may Paglaom Sports Complex kining street and arena dance competition kay ang aton sila nga mga festival dancers subong sako sila sa actionary sa pag-practice especially nga makita naton ang preparation sang kada barangay no diri sa Masyad sang Bacolod para magatag sang world class nga mga performances kag kalingawan sa aton sini nga mga bisita. May nag-practice lagi ba Angelaw? May ara may ara nag-practice sa subo. May nag-practice na actionary kay actually daw 16 to ka mga barangay ang ang nagpadala sang letter of intent pala nga interesado sila nga mag pasakop no sining competition kag amo ni ang Valentine Actionary kaya ang mga dalago ang mga barangay like Stefania, Barangay Tangob, Barangay Alihis, Barangay Granada. Ang mga actionary ka mga kampiyon sang una sumaga. At ilang taon naton kaya mga kapitan naton nya willing di magasto actionary kag magpagwa sang pondo abi sa barangay or mangita dira sa mga sponsorship para at least hindi man balabulubugat no sa pondo kag ang importante dire is makatag sila sang kalingawan para sa Mascara Festival at 2022. Ang iba niya mga barangay actually nga wala nangin ang hindi siya wala part sang Mascara or arena dance competition. Iban electric Mascara. Amo na siya ang ila sining ginapreparahan man like hindi dapat mag-duplicate mo kung nara ka na sa Mascara sa street and arena dance competition.
dapat lain naman niya sa electric maskara action Eric. Kumbaga, tunga-tungaon man sa kada barangay, no? Okay. Kaya nakita naman nato ng listahan sa mga competing barangays, nga isa lang sa street and arena dance, and then lain naman nga mga barangay para sa electric maskara at 2022 action Eric, no? Okay. So may mo na kay bisan paano damo ang kwan, damo ang maka-join nga mga barangay diri sa syudad sang Bacolod, no? Balik sa Action Day kada no to niya sininga linya. Si Action Day subong I understand do ara subong sa Philippine Coast Guard Office, no, mag-follow up sa sininga kaso. Action Day, lapis come back. Yes, action Eric. Actually, wala lang sa dugay nagabot diri sa may office ang PCG sa may barangay Banago, syudad sa Bacolod, action Eric. Ari kita diri sa may sagwa kag managsulod kita regarding sining initial legal report na may persona naman nga naglumpat action Eric sa may Roro from Dumangas action Eric. Patay to? Amo pa na action Eric ang ibaloon naton, no? Kay mag-ogid lamang kita diri nagabot sa may PCG office sa may Banago. Sige. Kag tiya makatag diri sang official nga information si Philippine Coast Guard Northern Negros Chief si Jolo Visa Mercurio action Eric, no? Kag subong i-check pa naton kay may iba man kita diri ka mga media friends nga nagapulat man, no? Kag makatag yung interview sa opisina wala pagid action Eric kay may mga no kita kay na may ginpagtawgan kita kay na like dira sa may bread ko pero ginrefer man kita action Eric diri sa may barangay Banago nilang office sang Philippine Coast Guard, no? Tao So, lumpat sa Roro dili na subong del. Mo pa na action Eric wala pang kita sang details okay. regarding sa sining incident na isubong kita mga hapon nagluntad ining insidente nga ting makabig natin nga subo-subo action Eric base bla problemado man ining persona o kon biktima o kung ano ang sitwasyon na earlier kaya hindi naman action Eric first time nga natabo dira sa bahin sang Roro nga may mga persona bala nga naglumpat previously may mga naglulumpat, ang iba na rescue, ang iba labawian gid sang kabuhi. So this time siya katon ang pinaka-latest nga medical bulletin sang victim action Eric kag ang detalye sinino check naton para sa Mercurio asa. Wala pa siya. Action Eric wala pa siya. Wala pa naton na kung sino diri ang i-grant or hatagan sang authority nga magatag sang information action Eric regarding sining incident. Ang imo lugar da Banago, ang imo lugar da Banago do kataway sandalan pa Banago, no? Yes, actually taway na action Eric diri subong Sabado, no? Kung makita mo sa aton sining Facebook live, amo na siya ang area hari kita sa may tubangan sang PCG Banago office. Subong do katawhay sang dalan subong Sabado action Eric. Kung makita mo diri ligwa, no? Ligwa ang dalan. Diri sa may yes, gwa kang sulod ligwa no subong Sabado. Amo na siya ang mayo action Eric kay bisan damo-damo nga mga salakyan ang nagalinabay diri sa area pero ligwa sa gihapon. Ligwa sa gihapon ang dalanon sa aton sining ginahamtangan subong hapon. Kung makita naton may pila ka mga kabataan nga naga-skate action Eric do kadillikado. Pwede na daw, dito na guro pwede da. May ano sa mga arab lang sapatos, lang may roida, ato sila nga duwa sa punta, naglabay sa aton sininga tubangan. Delikado, no? Damo daw sa sinumbalik, slakyan, lagko pa ho. Amo manggani, dog exhibition, sila nga duwa action Eric, sila actually sa higad, pero tiba sila magalang-alang, kisa nga aton sininga mga motorista, ma-hit and run, sang mga nagamotor action Eric, kasi amo ning budlay. Pero araman sila actually sa kilid ng dalan na naga-skate, no? Hining sapatos pala nga may sa roida, kagato sa subong sa punta action Eric, kati budlay ni kung magpatunga ini sila kaga base may magulhot lang. Nga mga talakyan, kag wala pa natin napangay, base mga aksidente nga magluntad diri sa area sang barangay Banago, no? So far action Eric, i-check natin ang details sining insidente no nga nagluntad dira sa bahin sang Roro nga from Dumangas going to Bacolod City. Allegedly may lalaki nga naglumpat, no? Pag amo ni ang natabo action Eric. Kulatan natin dito sa Mercurio kaya siya ni makatag sang official nga impormasyon kag dalagan man sa investigation. Pag ay hanang mangintika action Eric sa mga Roro or panugyan sa PCG sa mga Roro para malikawan na no ining mga insidente nga may mga pasahero nga nagalumpat sa action Eric. So far, a morning observation report nga madulong sa patrol subong Sabado sang hapon
ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Day Salazar, reporting live dira sa tubangan opisina sang Philippine Coast Guard sa Banago. Dara sa dira sa Action Day kinulatulat nila ang person nga pwede makahatag statement sining kaso sa isa ka persona nga naglumpat sa Roro karong ginamang nga hapon no halinis Dumanggas pakadto diri Bacolod, isa sa mga pasero na naglumpat. Balauta na karon ang pinaka-latest nga information nga makuha dira ni Action Del Salazar sa balik niya sining pamlagad dugay-dugay ang Bacolod ti Batulotawhaya. Kon trapiko ang paghahambalan karon nga hapon. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:15 na. Pagbalik naton report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters sa New Government Center kag Negros Occidental Provincial Police Office plus ang inyong mga greetings sa ato sa nga Facebook Live. Tagaan na karon chimpo kag ligwaman. Ang ato lamang ayo sa aton nga mga viewers sa aton sa nga Facebook Live. Palihog, like, kag share para everybody happy. Magabalik kita pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antokina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya kay hinablos ko siya, pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na eh. Tapos sa may maskila. Last time, antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulang. Eh, may pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila wala, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Pabalik diri sa ito babalagad action report after an edition. Sabado nga presentation. This time, i-check ta nang ma-report na gikas sa ito siring nga mapatrol unit reporters. Una-on ta report na action art ay hupon. Update diri sa Prime Water. Kaginalauman sang alkalde sa syudad sa Bacolod. Nga after nga nagsapol sila, mangin mayo na ang serbisyo kag i-ma-address sang taga Prime Water ang mga problema sang Bacoleños kung tubi serbisyo ang paghahambalan. Ari si Action Art tayo pon. Line number 2 sa report. Action Art may hapon. Ginalauman ang Eric ni Mayor Albi Benitez na kung ano man ang mga solusyon na ginhatag sa taga Prime Water base sa ila sini nga pag sinapol tinalikdan nga may nadlao dapat iniila mapatuban no, especially ang mga concern kag gumalumduman mo bisan ginlansal diri sa Bacolod ang isugid mo kay Mayor nga help desk kundi ginulan niya to mga 113 sa primero lang ni actually nga mga complaints ang ginakomodar anay kay ting iba nagadulobli man Eric same concern and same problem pero initially 113 diri present sa niya sa nitalatapan sa pamunuan sa Prime Water Infrastructure Incorporated. Kaya mo man ito may mga solusyon man actually nga ginhatag ang taga Prime Water. Pero sunod diri kay Mayor Albi Benitez, dapat ko naluto ang ila sini nga gin-offer nga mahimo ihatag nga solusyon. Dapat tumanon nila kay ti obligasyon nila ini, especially ang kapigaw gid sa serbisyo. Ang problema sa lubog nga supply sa tubig kag kakulang no sa supply sa tubig kay sila nga may mga panglawigon gid man Action Eric pa-consider nga problema halimbawa ang kakulang gid sa supply kada daw sa syudad sa Bacolod aminado si Mayor Albi nga tina nga concern medyo dako man nga solusyon ang ginakinahanglan especially ang plano sa Prime Water nga magkontrata upod iya sa Basiwa kag sa Morsiamo correct na dito sila makuha sa supply sa tubig para na iya sa malawigon no nga solusyon sa problema sa kawaton sa supply pero for the meantime sila niya inibilang mga problema Action Eric halimbawa
kulor tsaa ang tubig. Di kay masami ginambal siya sa kadamo diri sang mga station o pumping station. Masami ginambal sa Basiwa ti brownout ang ginagudlo planlan niya kung mag-brownout tabi mayor ang mga pumping station generator mo lang natin nagahalo naman why na ba niya sang nagasulod na supply sa linya sang tubig niya mo man ang reason nga kung magbalik kani ang kuryente ati marabuab naman ang sulod niya dito ang mga sediment nga dala sa sulod sang pipe amo lang nagagawa sa gripo nga ang kulor niya daw siya. Di silang ganin ni Mayor siya why na tabi nga baklan nyo na no sang mga generator siya ang hambal din siyang alkalde ang palayag sang nag-represent dito ng mga opisyalis sa prime water nga ilang ini palabot ini nga concern sa higher nga officials nila dito sa national. Pero di sila niya pagid kabay pa kung masolusyonan kaya manin siya ulihin hindi na magkulor tsa kabay pa hindi na maglala nga maghimo naging kulor kape kaya hibudlay di silang isang alkalde diri ga-expect siya no nga at least kung maaktuhan ka Manila kay tiluwa sila mga balayran dagang damo-damo gingang concern sila nga hindi ini lahog-lahog kay ang pumuloy hindi man magpangisog na mag-report sinisiya taltapan kung mismo sila wala naka-experience kung nagka-problema kung anong sitwasyon sa serbisyo na ginahimo karon sa prime water right after nga nagsulod sa joint venture agreement ang taga-Basiwa. Pamatiyan naton si Mayor Albi Benitez. Ginpadala to ang mga complaints nga abot sa aton through ang aton nga sugid kay Mayor. Out of the 133 no may mga sabat to sila sa tanan nga mga complaints. At the end of the day ang issue is supply. May deficiency ta sang supply. It's not enough kay ang ilang estimate ang water requirement ta is about 90 MLD. Pero ang gasulod lang disubong sa sistema sa water system natin is only 70. So may short kita sa 20 MD. Ginapangitaan, I think there is already a solution no kung din ta makuha sang additional water supply and this will be in forms of bulk water. I was supposed to meet ang Basiwa. I'll try to meet them either tomorrow or the next day. Ang ako nga pamangkot kung they have mapped out a solution for number one sa supply of water. So kung di ko magsala daw may ara na sila naman nakitaan and this will be coming from Murcia nga kuhaan ta sang additional water supply. Ang isa naman is of course ang distribution kay sa network nila nabalaan ko out of 746 kilometers of old Basiwa pipes 4.5 pa lang nga pipes ang na-replace nila. And kung di ko magsala ang non-water revenue nila tamang kataas. Gusto ko i-accelerate nila ang pag-rehabilitate sa mga old Basiwa pipes para hindi na tama iced tea nga tubig. No, hopefully maging kape na lang o ano. Wala na tamat man din. But one of the reasons Mayor Albi Benitez. Sila niya kabay pa hindi na magkolor chadra, magkape na ba? Pero namin siguro kung may naging-color kag mangin potable water. Meaning from the faucet, pwede mo saluron kag imnon, no, do mo nang guanya. So, ga-expect siya nga in the coming days, may aragid sa positibo nga mangin resulta initaran right after nga ginaktuan mismo sa iya talatapan. Ang concern, kag reklamo ginpadangat sa mga consumers sa prime water kag Basiwa. May plano man siya nga makigsapol sa mga opisyales iya sa management side sang Basiwa in the coming days. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action at Tayhupon, o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kit Action at Tayhupon, ti kabay pa. Ining pag-istoryanay between sang prime water kag sang alkalde sang Bacolod mangin mayo ang resulta. Iti kung nasta man tagyapon sa istorya, wala man tupa ang serbisyo sang prime water iway ginaya. Kadugan na yung problema ya sang Bacolinos. Alin pa rin sa Basiwa, hasta nga take over sa prime water, ang serbisyo law-law, ang serbisyo inutil, kung tubi ang paghambalan. Dugan na nga reklamo sang tao ni, ang malatya nga kolor sang tubi,
ang malakaping ang kolor sa tubig. Dugay na nga problema. Kaya mo na sinibla ni Mayor Benitez. Ngati ang rason nila kay permi lang brownout. Kaya mo na permi ang rason nyo tungkol sa brownout. Huwag nakamuda solusyon. Nga berma ko mag-brownout na siya. Ang kolor sa tubig nyo as is lang yapon. Nang tinaw lang. Wala sang kolor di cha or di kolor di kapida. Isa lang na kapanukot kag pasaka sang bill sa tubig. Pero ang serbisyo nyo, inutil kag lawlaw. Huwag ba nagyapon? Ang bamaw na sa Sineco, bla? Sa sinoda, ibutang mo presidente kag board of directors. Do ang serbisyo, lawlaw gidya. Classic example, ang ilada hotline. Isilin nila kung ang problema da sang inyo dalinya ka kuryente, mga problema kamo dira sa inyo barangay Purok, kuryente sa Sineco, tawag lang sa hotline. Di iba na daw yung kalabaog ng kukosang dial ka numero, yun da, raging ring lang, why man sa may kasabat? Ang inyo da nga emergency hotline, why man sa may nagkasalabat da? Diri pa na kung isa ka panawag sa mo sa Aksyon Radio, para lang nga mapalabot dira sa inyong reklamo nila nga may mga nagkalautod, may mga nagkasigrab, may mga nagkakalayo ka mga linya to ho. Oh, na classic sample na sa serbisyo sa Sineco. Kaya lang mga ano man ang pulos ang hotline nyo da, nga wala man sa may nagkasabat da. Na kung inutdanay sang kuryente, dasig magamo. Sinuktanay, dasig magamo. Pero kung serbisyo, pigaw, lawlaw, nutil, same man sang prime water. Sila ni Mayor Albi Benitez, may punto man ang alkalde. Ngati ko na mo na permi rason ta, tiway kita mimo Kaya reklamo sang tawa, mugi man ay kalabanan. Malatsa kag malakape nga kolor sang inyo dira nga tubi. Ang tubog sang tubi nyo sado ka gamay, kajutay. May pang-ihi sang ido, kaya ito kadamo pa. Muna bla. Muna nga rin sa una yan, di ko niya believe sa serbisyo sang pasiwas ta nga nakadto na sa prime water. Kita mo na patakod ko yung dipwel motor, napatakod ko yung bomba. Kaya bim ako mag-brand out da. Ako mag-brand out hindi naka-deliver ka serbisyo ang prime water sa ilang konsesioner, sa ilang mga customer, kasi kadepende man sila sa kuryente sang Sineco. Di ko mag-brand out. Ate mo na siling blanca boy kamo tubi, luluoy kamo Why na suga, why patubi. Pero kung may bomba kamo niya kagulingon yung nga inyo, haber mo da maglawig ang brand out. Kasi totoo lang ang pinaka-importante sa tao. Tubi, sekundary lang na yung kuryente. Kung tubi na madura sa tao, iho di karga kagkisin tulada, pati ang pagpupo mo, kasi hindi ka mapupo, ano i-plus mo da sa basin mo. Di ba? Naya realidad na iya. Tubi ang kinanano sa tao. Di ko may ara ka na kagulingon niya karon nga daw bulububon-bubon o may kagulingon ko tayo nga bomba. Hindi at least daw wala kaya bala fear, wala kaya kadlo kabir mag-burn out sa lawig. Kung may tubi ko di ako niya nga source nga kuluwaan ko. Muna ba? Nan. Isubong pa lang sa mga nagkapamati karon nga hapon. Kung may sinusubra ka muna sa kwarta nyo, patindog na ka mo bomba nga inyo. Hindi pa toko na ka mo sang bubon na. Bisan mag-brand out na may kuha nga mo tubi nyo, bisan panghugas lang ibubo sa basin nyo da, magpupok ka mo. Diba? Nan. Amo na da ang realidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 5:35. More information, more reports sa New Government Center. Bantayan sa papalagan sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinevea. Lisot sa ato sining nga palamatinan. Report naman gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masobra 4,000 ka mga wanted person sa Western Visayas na aresto sa sulod sang 8 ka bulan. Yari ang report ni Action Alvin Graba sa Nokpo. Action Alvin, may hapon, please come in.
Maayong hapon sa imo aksyon, Eric, ginkonfirmar ni PRO6 spokesperson nga si Lieutenant Colonel Arnel Solis nga nagdangat na sa masobra 4,000 ka mga wanted person sa bugos nga Western Visayas ang naaresto sang mga kapulisan sa sulod gid lamang sang 8 ka bulan sining tuig 2022. Sunod diri kay Solis, ang mga kapulisan sa Police Regional Office 6 ang nakaaresto sang 4,242 ka mga wanted persons. Sa din 680 diri ang ging na-classified nga most wanted persons, samtang 3,562 naman ang ginatawag nga other wanted persons. Dugang pagidiri ni Solis sa 680 ka mga most wanted person, ang Negros Occidental Police Provincial Office amo ang may pinakamadamo nga naaresto kag ini nagdangat sa 245. Nagpangaduha ang Iloilo PPO nga may 131 kag nagpangatlo naman ang Bacolod City Police Office nga may 86. Yara sa pinakaulihi ang Guimaras PPO nga may 7 gid lamang. Ginpahayag man diri ni Solis nga sa 3,562 ka mga other wanted persons, nagpanguna sa gihapon ang Negros Occidental Police Provincial Office nga may 1,914, samtang nagpangatlo naman ang Bacolod City Police Office nga may 303 nga other wanted persons, kag ang pinakanubo sa gihapon ang Guimaras PPO nga may 65. Nagpanginbulahan man si Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga mga unit commanders matapos nagpakigbahin sa collective efforts sang mga kapulisan pagi sa pag-aresto sining mga ginatawag ta mga law offenders. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Solis. Sa most wanted persons nga Taradakop, Negros Occidental ang may pinakamataas na may ara 245, pinasundan sang Iloilo Province 131, Bacolod City 86, Capiz 61, Antique 49, Aklan 47, Iloilo City 36, CIDG 618, at Guimaras 7. Sa other wanted persons, ang nagpanguna gihapon is Negros Occidental nga may araw 1,914, Iloilo Province 558, Bacolod City 303, Capiz 159, Aklan 157, Antique 150, CIDG 132, Iloilo City 124, and Guimaras Mera 65. Isa lamang ini no, sa mga kampanya naton, pero very important ini. It's because nga syempre may mga ginapailan kita, may mga warrant of arrest na nagaguluwa, and we need to implement no, ang hindi nga mga warrant of arrest. Kag syempre part ini sa aton nga crime prevention efforts no, para ma-account naton ini mga wanted persons, kag ma-prevent na naton sila sa paghimo sang kung ano man nga mga krimen sa mga komunidad kung di ini sila nagapanato. Ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Radio Philippine Star Time alas 5:39 na. Antes kita mag-commercial break, ari anay lawagon ta. Ang ato sining winner karon nga hapon sa ato sining dakop ka ruleta ka promo sang Aksyon Radio Bacolod. May lawagon kita nga winner, nga mo naman siya ang magapatiyog sang aton mahiwagang ruleta. Please stand by. Dakop ka, daog ka, Roleta promo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Ari ato sining nga winner, congratulations kay Maria Delia Agudelo sang Zone 9, Barangay Handumanan. Maria Delia Agudelo sang Zone 9, Barangay Handumanan. Ikaw ang aton winner karon nga hapon sa aton sining promo diri sa Aksyon Radio Bacolod, dakop ka ruleta ka promo sang Aksyon Radio Bacolod. Congratulations Maria Delia Agudelo sang Zone 9, Barangay Handumanan. Congratulations and
Action Radio Philippines Standard Time alas 5:40. When we come back, tugang kanta ang atong sining nga action balita. Nakipa ninyo sining nga greetings sa atong sining nga action report afternoon edition, Sabado nga presentation. Mabalik kita, pagkatapos lang sa atong sining importante, dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktaman lang nanay. Tapos ano naman, brown ng dason. Brown ng dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so get ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanong kapatitipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya siya sa umuwan kung umuman natin. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapo ko tutungan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, ikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ihanap na ng Sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Mga dako na bulit siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka.
Sige, pasalamatan ka. Madaming salamat sa iyong action, John Diaz. Sa tanan-tanan nga sa action, madaming salamat sa inyong cellphone sa bong. Dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring isa Pabalik diri sa Tabalagat, may hapon nila kay Nobi Magapan sa Pandanon DSB. Sa inubaan, haraman si Toto Alarcon Araneta, lantaw sa tasin nga Facebook Live. Check attendance lang si John Dicina, si Christine Minyes Villalobos, Samson Somilier Bibar. Ngayong hapon nila sa imo sa Guam, USA. Marian Estrella, sang Barangay Alianza, Purok, Malipayon. Ngayong hapon, speaking o Barangay Alianza, kamusta dira si Maninay Diding Sumatra? Biglaan ako kay Maninay Diding Sumatra mo. Kung ako kanutisya gid siya sa Barangay Alianza. Kay Maninay Diding Sumatra and family da. Kamusta ka da Maninay? Kung ako kanutisya si mo, kamusta ka da? Sa kay Doy Arthur, ngayong hapon gid. Kasi si Marian Estrella bala dira sa Barangay Alianza, Purok, Malipayon. Kasi mahutikan mo da si Maninay Diding Sumatra. Kung narap da sila, ni mo regards lang kung siling nihado mo. Doy Arthur, may hapon gid. Lilian Tadena Claridad, may hapon. Sa Barangay Pandanon, DSB, araman si Rochelle Polhencio, Susana. Si Ginamos sa Comaliskis, Don Salvador Benedicto. May hapon dira kay Ginamos. Kinatamyaw kagid ni Nong Mulo Batang. Si Rhea Miladjo, may hapon dira sa mo, Inday Blasa. Si Cyril Cruz. Jose Mongcal Torillas ng Binalbagan. Check big action deal ang kiosco ko no puwerte ka mahal. Nagali. Sa Barangay Antipulo, Pontevedra, Alojamiento Family. Kinatamya ka mo ni Diding Alojamiento. Tuto Babalot. Mayong hapon gid. Ana Sinoro. Mayong hapon. Kay Rolanda Swangkida. Mayong hapon. Sa Buena Vista Rizal, Pontevedra. Jane Ignacio
Tamya ko lang si Lola Trising, Anoran, Sampon, poblasyon, Valladolid. Oy, sa kay Lola Trising, Anoran da. Sa poblasyon, Valladolid, may hapon na tamya ko ni Jane Ignacio. MGS Candido Hildore. Mayong hapon, gid. Tamya lang si Star Kagdok Mat Mayo, Milili Oligo, Alex Montesa, Boss Ronquillo Simeon. Mga ERV family, ginatamyaw lang ni MGS Candido Hildore. Anghela Gayondato Castillo sa Bangga Tutong Uno, Barangay Felisa. Tamyaw ko bata ko sa Beirut, Lebanon. Maricon Castillo, Gloria Morino, Kamonitor Subong, siling ni Angela Gayondato Castillo. Elvera Hilugo sa Charito Heights, Barangay Granada. Raymond Maranyon sang Purok Malinong Tangob, kag sa mga taga-barangay Sarait, Himamaylan City. Pinatamyaw ka mo ni Raymond Maranyon. Alex Montesa, Joanny Mel, check attendance na si Joanny Mel. Kaliling Kawayan, pamilya ko sa Bacolod, pamilya ko Hidlayan. Pinatamyaw ka mo ni Allen Louie Himotea. Elizabeth Gamala, mayong hapon, kay SB member, retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, sa San Enrique. Mayong hapon, gid, kay Karen Milaflor, dira sa Barangay Tangob, Gamonitorman. Si Selby Bic, sa Yellow Bill, Gamonitorman sa atong sinipalatuntunan. Kim Poyulo, always gid ka pamati siling ni Barky Tribe. Salamat gid. Maribic at Latumbo sa Bakong, Maaw, Bago City. Tamyo ko ni Cecil Big. Shout out sa Pontevedra kay Janet Grone, Tangke, kapamati subong. Kay Nonoy Paglumutan family, may hapon gid sa Villa Claridad Subdivision. Maris Bunda, Sara Reyes, Flor Cagdiday Sinoro, alina kay Ana Sinoro. Kay Madam Oyen Colmenares, may hapon gid. Marilo Baron. Uy, si Rogelio Toto Catalbas Jr. Aramang ga monitora. May hapon dira kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Sa amon migos puno lunok da. Sa kay misis siya kagkabataan niya da. Ni Toto Catalbas ta ga monitor gid sa to, no? San Nicolas di Tolentino Parish Church, Happy Fiesta Isabela. Alina kay Jonel Halyurina. Evelyn Sinaon, tamyo lang si Nanay Banjilin kag sila ni Hulagay, sang Purok kay Sano, Barangay Alihis, Syudad sa Bacolod. Gamonitor gid. Minnesota, USA, si Star kag Doc Matmeo. Pa-check attendance lang Butchoy, may hapon dala kay Butchoy. Monitor sa aton si Butchoy. Ay, puwerteng abilidad, no? Daw mahuya man ta. Puwerteng ability, no? Si Maninoy Mae, kag si Maninoy Chari Salvacion, ga monitor man sa ato, no? Dira sa La Carlota City. Uy, kay migo ko Bong de la Paz. Monitor lang kami ni EJ Bro. Kay gabi dira kay EJ. Migo ta Bong de la Paz dira sa Victorias. Ga monitor gid, no? Check tabi sa Action del Salazar be. Kasi may update siya sa sining naglumpat bala. Kung interview nila si Ligaspi. Si Ligaspi ba daw kaalop niya si media mo? Wani ko nag-interview sa media. Sino ba interview sa media ta sa Coast Guard? Alang lang man janitor nyo da. Pag nagapamunit na sa Bridco, amon interviewon. Nakalawlaw man nyo sa serbisyo niya ni Ligaspi, hindi sa Negros wala kong Coast Guard na pagambalan mo. Hindi siya ko nung magpa-interview sa media. Interview sa media, tapos di kami makuha sa information. Ano kung hindi kaya maghambal, may i-designate ka da nga PIO mo o kung sinood na nga taga Coast Guard, kung di ka maghambal. Law servisyo, ganun si Ligaspi sa Coast Guard bla mo. Gaugtas ni Perming media siya, kada hindi siya magpa-interview.
Kung hindi ka maghambal, kung hindi ka kabalo maghambal, designate ka na sa imo tawo nga mo maghambal ka makatubang sa media. Kaya alang man dang inyo karon da nga driver da kagang inyo da nga janitor ang interview namon. Kaya ikaw ang ibutang di nga head sa Coast Guard sa Bacolod sa Negros. Ari man tao ni si Ligaspi nga. Ligaspi nga pilido is ne. Action rin, okay na si Action Dale. Action Dale, may hapon. Yes, Action Eric. Matapos ang sa oras, nga pag-abot natin diri sa may PCG Banago office. Wala pa gid, Action Eric. Wala pa gid. Sino nang head? Si Mercurio? Si Sir Mercurio. Siya diri ang head, Action Eric. Gin-confirm diri sang staff or PCG personnel man diri sa may Banago office. Nga rin siya sa may sulod, pero gina-advise kami nga maghulat lang, Action Eric. Ay kasi may mga gina-uprap pa or gina-asikaso ang ila sining head ng mga motorized nga magatag sa detalye regarding sining paglumpad sa lalaki. Sino dang head nila? Daki sa naka-oras ka mo dang nga nagaulat na sa iya? Yes, sama na sinabi si Sir Joe Loviz Mercurio. Siya gini ang Northern Negros head si Mercurio? Sa Philippine Coast Guard. Yes, siya gid. Siya gini ang pinaka-head sang Coast Guard sa Negros kung Bacolod mo na? Yes, actually, Eric. Si Sir Benjamin, amo siya ang previously headman, pero tiba sila inang nga posisyon. Si Binamin niya, nag-provide. Si Binamin niya, sa unawa niya problema ang media siya ni. Pero ining si Mercurio niya, ka-problemado niya ka tao, niya ka-problema sa sang media sa una. Yes, actually, nagtawag kita kay Sir Benjamin nga daw na uya sa ganing nga siya wala magatag information. Natural kita mo si Binamin ganing nga hindi area of responsibility, ba hindi mas more pa si Mercurio kasi yung head sang Coast Guard sa Bacolod kag Negros. Amo man gana action ano niyang sapat nga nasulod niya sa ulo yan ni Mercurio kasi mangambal ka mga tubang sa media how? Oh man, daw yaman niya wala kami diri hulat. Alin pa na yan sa unang problema kay Juan Mercurio. Maniguro pala po tariguro sa pinaka-head sang Coast Guard sa Western Visayas ay. Law kag inutel ginayang serbisyo yan ni Mercurio ya kon media kag information ang pagambalan. Yes, nga vital kung tani Action Eric nga mag-provide sang information regarding sang sining incident kay iban tagid nga mga activities sang Coast Guard. Permi mo lang ang question man nanda pila 5 ka watt kag 1 ka H? 5 ka watt, 5 ka W, kag 1 ka H? Amo man na pamangkot sa media, simple lang pamangkot sa media, nga di siya magsabat, kag hindi siya magatubang sa media. Ay Mercurio, kag kung ako si mo maglayas kada sa imo posisyon, di ka na diya kag kinanglanon sang Negros ka Bacolod, mga mo ng attitude mo. Ala man na karon kamo diya interview sa iba, kati ang iba di man na magambal, da kaya man dang ilahid mo. Pero si Mercurio niya to, ano niya ng klase tao ni man? Anong klaseng serbisyo niya sa publiko man? Yes, actually. Kamo gani may pilakit diri ka mga media friends nga nagahulat man actually. Si iban diri sila may mga anchoring duty pa later. Si nagahulat man diri kutok sa mga migot nga mga media nga may anchoring duty. Suggestion ko sila hanuta sa program niyo da. Para nga mabatsagan niya bala kung ano ka importante ang serbisyo kag statement niya sa amo nga mga kaso ho. Yes, Action Eric. Pero amo ni no, mang initial information na. Pila na din sa oras? Mga isa na oras, Action Eric. Kita mo na po lato yung media sa oras kasi simple man sa pabangkot sa media na siya. Hapos malang abi ang first name ni Mercurio na ba kay tagahata sa di award karon sa gabi sa Night Patrol o sa Action Firing Line, no? Actually may information na gin-provide to Sir Benjamin sa Action Eric. Kita mo lang na. Si Benjamin nga hindi iya area, amo pa nag-provide sa information sa iya, siya nga ang mong pinaka-head, daw wala pa sa informasyon niya nga makuha. Ay, sus. Kung ako sa head isang Coast Guard sa Western Visayas, palinon ko si Mercurio, ibulos ko luwat balik si Benjamin, kaya tumahay pa si Benjamin sa iya. Basta na uya lang siya Uya man. Kung huya ka, kung tayo maghalik, hindi sa Negros ka Bacolod, dito ka sa lugar nga, wala isang media nga may interview si mo, ho? Di Black Sondel? Yes, sa kumanaksin importante ng PCG sa komunidad. Oo, ginawa talaga ni kabuling sa inyo, boss sa inyo moral sa Philippine Coast Guard, pati programa nyo nga pananom-tanom sang puno ka mga bakaw sa kabaybayon, ta ginabuligan, ta kamudera
paibalos publiko karon kaya mo na yung mga sitwasyon sang kaso nito di ka mo yung maghambal sa media, stawo, magpabalo. Correct, actionary. Okay. Oh, ang pamilya sang napatay ni sigurado pamangkot ni nga naglumpat ni. Oh. Di ba? Yes, ako lang ginapangamunan natin. Tiyan mo na ngalan, ano natabo, anong sitwasyon kay ina. Di mo na gano'n kasimple sa pamangkot kaninyo, Dale. Amo na isa ka oras na ulat nyo, website ko gagawa kag tubang sa inyo. Oo. Ay na, nung ni klase tao niya si Mercurio, nag-pulupungko pa di Coast Guard Chief ni man. Oo, after ka mo nga, pa kami dito Japon, ba si, ano ning matao ba sila sopa ni or shit. Kuhabing kompleto ng ngalan ni Mercurio, bing yaranggo na ba kay ididikit sa permits program taho? Sige, actionary ka. I-send ko na later ang litrato sa ina sining mga position kaya criminality sa sagwa sila sining office mga ngalan. Sige. Sa ina sining mga personnel diri sa may PCG Binagak-Generic na siya gid ang pinaka-head diri sa may Bacolod ng Negros Occidental. Nga siya lang matani ang may authorized na magatag sang information kag official nga detalye actionary. Kaya siya lang pwede makota actionary kay siya gid ari man lang di siya. Kung nakalid sa siguro, masipan pwede pa. Pero since ari mo lang din siya sa may Bacolod, sila sa office, siya ang authorized nga mag-provide sang information. Pero sa initial information actionary, katabuhin ng insidente, mga alas 3:55 kinasang hapon, sa ako ni sa baybayon sang Bredco Port, mga 3.1 nautical miles away from Bredco Port. Sining natabo nga incident actionary, ang biktima, may 43 anyos, residente ni sa Polok Santo Niño Barangay Handumanan siyudad sa Bacolod Action Rikag ginulatan naton ang pinaka-latest niya nga medical bulletin kung bala naging bawian gid sang kapuhi o kung gindala sa hospital Action Rika ining persona no nga naglumpat sa kaina nga sakay ni siya sa MV Our Lady of the Philippines Navy Star 1 sang natabo ang ining incident reaction Erica. So natulad lang kami diri sa may PCG pa nag-office kay masin maka-provide pa sang dugang mga information ang head no sang PCG Northern Negros Occidental. So fractionary kamo na information nga madulong sang patrol subong Sabado tang hapon ang ka-action niyo Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Ay oo. Paghalin kada kapag resign kada sa imo posisyon, Commander Joe Lobis Mercurio nga head ka sang Coast Guard sa Negros kag Bacolod. Law-law ang serbisyo mo. Aw magpa-interview sa media, di ka pa mag-interview. Paulato mo pati sa oras, garak mo lang sa opisina mo da. Kano kada ka pangamuyo? Garosaryo kada? O si binamin ng ganit anin mahasabat isang palamagkutano sa media ho. Kaya kuya mas si binamin kasi hindi siyang station commander. Ikaw ang station commander din sa Bacolod. Kag Negros. Halin kada Mercurio. Way kitang serbisyo mo. Dugay ka na naging problema sa media kung access sang information na pagambalan sa Philippine Coast Guard. Damo da mga performer nga Coast Guard diri sa Bacolod kag sa Negros nga si Mercurio pardingin butang nyo. Nga law-law ang serbisyo. Magpa-interview sa media wala to patag isa ka oras ang media daw. Kasi simple man sa pamangkot sa media da simo. 5 ka W, 1 ka H tapos ng istorya. Anong ginatago-tago mo kag pinapanago mo da? Di ka balo maghambal? Di ka balo maghambal yatag sa mayo maghambal kag mayo magsabat sa media. Buta ka ta sa spokesman mo. Hindi ka ta mag painit sang buli mo sa pulungkuan mo. Abi balik ta din si binamin sa Negros kag Bacolod. Ito mayo tang serbisyo kag performance. Niya law-law gini si Mercurio yaw. Alin pa rin sa una nga problema sa media siya. Sino man interview sa media, lalang man tayo nga janitor da. Ang inyo da driver ang interview, kaya kung may mga opisyal nga ibang, dahil itudlo ka man, kaya ikaw yung pinaka-head. O kung hindi ka na makaluya, kasi pinamin na lang ka na masabat sa media, o, sa palamagkutanon. Kaya kung ikaw lang sa ligan, matubuan niya pa ako ang ulo sa media da. Kita mo siya nakaoras, sobra ginulat na sa pusina mo, nga nakamananda. Gano'n ka ka pangamuyo. May pagaling ka sa imong posisyon. Saka ka to sa buki, ka manong tanom sa kamutikaho yo, kag alugbati yo. Para mapuslan ka sa gobyerno.
Nailinit nga. Matugan nga problema kay may koryo. Ay, karon bala. Kay may firing line pa kami Action Night Patrol. Sige, action report afternoon edition. Napaw na ko iskurito. Magata ko piniti parolyo balik ini sa Lunes. Opo diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action. Ang nagpalagay ko nga bisa kay Action Del Salazar. Back to back kay Action Nixon Tahong. Action Artayo pong kag-Action Alvin Graba. Ang atong nga technical partner diri sa studio Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower. Sa Barangay Talog Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Standby na sa masunod nga programa ang Action Balita Evening Edition upod kay Action Andy Pensor Lisay kag magasunod man ang Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Sa ngalan ni Action John Diaz, ang inyong regular korman sa Siliga Palatuntunan, ako naman si Action Eric Magbanwa. Kita sa Action Night Patrol last 9:30 top to baras 11. Happy weekend! God bless the Philippines. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio!